Nagpabutyag sang pagkadismaya ang General Services Office bangod sa paglinapta sang basura sa mga dalanon sa syudad kasunod sa mga kahiwatan sa Dinagyang Festival 2026. Base sa assessment sang opisina, nagbalandra ang mga nabilin nga basura sa mga lugar nga giniwatan sang event ilabi na pagkatapos sang opening salvo sang Sabado. Sa interview sang Bombo Radio kay Engineer Neil Ravena, head sang GSO, iyagin pahayag nga apisar may ginpahamtang sila nga mga basurahan, madamo gihapon ang mga basura nga galinapta. Ginsiling naman ni Ravena, hindi problema ang mga basurahan kundi ang kakulangan sang disiplina sang mga tawo. Dugang paniya may yara naman sang kasugtanan sa tunga sang city government kag mga street vendors nga magbutang sang ila kaugalingon nga basurahan sa ila pwesto. Nagapanawagan si Ravena sa kooperasyon sang tanan ilabi na sa mga nagatanaw sa mga kahiwatan sa syudad kag mangin responsable sa ila nga basura. So okay man, no manage naman mayo, and ang problema talaga the same behavior sa aton mga spectators, no. Galinapta gid ang basura even though we have provided waste bin, and bisan ang aton freedom grandstand nya mabaw, no, makita naton nga damo gid basura. So I hope that this coming D-Day, no, Dinagyang Day, we will be able to manage ang kababaw sa mga grandstand sa aton na dating area.